Mayong adlaw sa inyong mga kaabyanan kay Ginoong ko Jesucristo sa subong nga adlaw sa Sabado, Abril 5 ang Agosto 5, 2023. Nalipat kita. Nagabalik kita sa Abril ho. So sa subong hapon nga ini, mga kaabyanan kay Ginoong Jesucristo sa mga subscribers nakon dira sa aton nga YouTube channel ang Hiligaynon Catholic Bible Reading. Inyo na makita subong nag-live stream test kita sa subong adlaw nga ini sa aton nga YouTube channel. So subong gatilawan naton ang aton live streaming sa subong adlaw nga ini. Aton daging atamyaw ang aton mga subscribers sa mga adlaw nga inigalis ang inyong admin. Ako si admin Ninyo sang Iloilo City. Nagtukod gid sa sining YouTube channel sa subong sa nagligad pang bulan sang Enero upang January. So hindi kita magsala, gintukod tani ang channel nga ini sa sang Enero 17 subong nga tuig nga ini kay nakita ko yan pa ko diri sa social media ay labi na gid diri sa YouTube nga wala gid sang may nagabasa sang Hiligaynon Biblia, no? Labi na gid ang Katoliko nga Biblia. So amo ni ang aton nga ginkuanan nga tukod kita sa sining YouTube channel. So sa subong mga kaabyanan tapos ko na ang pag-upload sa mga videos naton diri sa YouTube channel naton kag naguntat kita sa Exodo Kapitulo 26. So sa aton nga pag live streaming sa mosunod nga mga inadlaw aton nang padayonon ang pagbasa, no, sa kapitulo 27 kag 28 sa amo man gihapon nga libro sang Exodo o Exodus. Hindi man kamo gali magkalipat mga kaabyanan sa pag-like, sa pag-share, no, sang aton isa pagid ka Facebook page naton. Aton man nga isa naman ka social media which is ang
ang iya na nga titles ang iya page nga na atong page nga na is ang Pulong sang Dios / Hiligaynon Catholic Bible Reading, no? So pwede man kamo to kabisita, no, kay dito mga kabyanan sa aton na Facebook page. Dira gid naton dira nyo makita ang mga balasahon kung Domingo akon nga gina-post, scheduled post ko ina siya. Kag makita nyo ina sa kada adlaw sa Domingo, and ang mga videos naton diri sa aton YouTube channel ang gin-post man naton dito sa aton nga Facebook page, no. Pero hasta subong ay wala pa natapos ang Genesis nga libro, no, kay ginuna ko ang Genesis nga libro, no. So do na medyo na uli-ulihi siya daan dito sa may Facebook page naton pang post na kon. So pagkatapos, no, pagkatapos na ako ninaasang pag-post ko sang Genesis, i-post sunod ko naman dire ang videos dire sa YouTube channel naton nga ang libro sang Exodo, halin sa kapitulo 1 pakadto sa kapitulo 26. So mga kabyanan, palihog bisita man kamo dito, mahimo, no, bisita kamo dito kag i-share nyo man ini nga aton nga ang ating YouTube channel, and also ang aton man dito nga page, ang Pulong sang Dios Hiligaynon Catholic Bible Reading. So dire lang kita anay, no. So ang aton dito testingan ko to ang mag-live ko diri sa akong cellphone. As of now, may ara sila sang criteria ang YouTube nga hindi kita maka-live, no. Kay may criteria gali sila nga gina-require sa aton mga kabyanan sa pag maka-live kita dito by mobile phone, no. So anong pa lang, buligan nyo man ini nga aton nga YouTube channel nga maglambo, pag i-share nyo man ini sa iban ang mga gusto nga magpamati sang tawag naton sining Pulong sang Dios diri sa aton nga YouTube channel. Kag ang rason gali nga decide na lang ako o kung nagdesisyon na lang ako nga ang pagbasa sang Pulong sang Dios o sang Biblia ang i-live streaming ko na lang is just because nga ang akong laptop nga ginagamit sa ahimo sa mga videos nga ako nga gina-upload diri sa aton YouTube channel ang hindi lang mabalaan, mapuno na ang iyang storage o nang ginastakan sang mga files sang laptop naton, kay bangod nga magamay man lang ang ining storage niya. So kinahanglan gid nga hindi na butangan, no. Kung butangan man gid siya, nagagmay na lang ang mga files, no. Halimbawa ang mga documents, mga pictures, pero magsiling ka nga mga videos do hindi na gid kasarang, no, kay malag na gid siya, no, mahinay na gid man siya mag-respond. So subong amo na nga gindesisyon na naton mga kabyanan nga mahimo na lang kita sang alternative, which is mabasa kita sang Biblia
through live streaming, no? Pero hindi ka mo magkakabalaka kay kung hindi ka mo ka-catch up sa aton live streaming, it is okay lang. Kay because nga makita nyo man na dire sa aton nga sa aton nga channel. So may kwan pa kamo nga makapamati, may time kamo, and hindi gid na siya maano dire because nga na-store ma dire sa channel nato, no? So amo na ang rason nato, no? And kung ano gid man, palaron gid man, no, sa pagbuot sang mahal nga Dios, kabay nga mapalambo naton ini ang aton nga YouTube channel, i-share nyo man sa iban kay bangod nga tinguan naton maka-upload today sa every other day kung makabasa kita sang balaan nga kasulatan o ng Biblia. No, siguro may mga times na siguro nga hindi kita ka live streaming just because nga siguro mga malain ang tsimpo, so mamunog ang ulan. So kung mamunog ang ulan diri daan sa amon nga balay, medyo nagabisyong internet, and then magahod kay because nga ang ulan is nagaigo gid sa sin. So bation gid mga kabyanan. So salamat gid sa inyong pagpamati sa subong nga hapon. Kabay nga hindi gid ka mo magkataka sa pagsuportar sa sining aton nga magamay nga ministeryo diri sa aton nga tawag nga YouTube channel. So diri lang kita na mga kabyanan, tudo kay Ginoong Jesucristo. Salamat gid sa inyo nga pagpamati. Kita sa madason naton nga live streaming, kabay nga magtayuyo na ining aton nga pag live sa aton ministry. Madamo gid salamat. Sa gihapon, dayawon ang Dios pro Deo et Ecclesia.